kaag sa unong sa mga balita subong adlaw. Tungod sa tensyon, wala na madayon pa ang ipatigayon nga raffle kay nasang aga para sa mga stalls sa bagong gitamang kaayo nga annex building sa Libertad Public Market. May report si Nico Delfin. Daw kasubong sa Bulangan ang pagsugod sa lawagay sa mga ngalan sa mga market vendors nga natala na i-raffle para sa mga pwesto nila nga stall sa sulod sang Libertad Market Annex Building kaina. Pero sanghana na nga ihulog sa tambyolong mga ngalan sa mga vendors, didto na kag nagluntad ang tensyon. Suno sa manog baligya utan nga si Berlina Bunye, nagagamo ang merkado. Bangod may mga original nga awardees nga nagparenta sa ila pwesto nga karon naga inagaway upod sa nagrenta kag nagbakal sang pwesto nila sa merkado. Ano nga nagagamo ni? Kay tungod nga ang iban ra. Masingati kuya nga wala ko yung pwesto. Kuya kong ngalan. Wala ka ngalan kay baligya mo pwesto. Madamo sa mga vendors nga wala malakip sa master list ang nagreklamo man kag nag-walk out agod hindi madayon ang raffle. Wala na paiway ang pagsinabtanay sa mga vendors kag bisan ang agaway sang megaphone. Si Jessie Banyas halos magtulo ang luha kaysa denikada niya na nga nagabaligya sa Libertad na dula pang iyang ngalan sa listahan. Amo man ang iloy nga si Annabel Santa Maria nga grade 4 pa lang may pwesto na sa merkado upod siya nga iloy. Ako nag-volunteer man ko sa mga opisyal sa ining asosasyon sa Kambal, pero sa subong niya nadulaan di ko yung ngalan niya. Kasakit pa siya doon, nagserbisyo man ko. Tapos malas pala niya amon membro di nga legit niya madulaan mga boyan. Sakit na makon isa lang na bakba ng ginapakaon amon katamo may ginapa-eskwela baka may mo maluoy ka mo. Kahit mga tagaan kami nila, kahit hindi man nila tanan matagaan, no? Gusto. Isan ladladimos na lang mag 6 to 6, amon lang ginaginayon, amon kami. Din dampe. Kundi niya kami ibutang. Tungod sa tensyon, ginpaiway anay sang katapos ang local market committee ang raffle. Kaina nagsapol man sanday Mayor Albi Benitez upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse kag City Legal Office agod mapangitaan sang solusyon ang kadamuon sa mga vendors nga luyag magnegosyo sa Libertad Market. Sa record sang syudad, may 349 ka mga market vendors ang yara sa master list. Apang may masobra 200 ang stall sa sulod sang annex building nga pwede nila mapwestuhan. Ang konseho ang nagdiho na sang ordinansa agod magtalana sang dugang nga lugar nga sarang pwestuhan sa mga vendors nga madulaan sang pwesto sa merkado kag sang mga sidewalk vendors. Nico Delfin para sa DGCast Negros.